Sa number 4, nag-viral ang ining video online matapos makita ng pagsulat sang isa ka persona sang tinaga nga bahakolod sa board up sa isa ka establishmento sa Barangay Mandalagan sa siyudad sang Bacolod. Nagdangat na sa igtalupangod sang siyudad ang amo nga insidente kag padayon naman sa karon nga ginpangita sang kapulisan ang persona nga yara sa video. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga may kinamatarong man ang mga natundan nga magpabutyag sang ila mga opinyon sa syudad apang hindi eksakto nga lugar ang pag-vandalize sa palibot. Gintugyan na naman sang alkalde ang City Legal Office Enforcement Team nga magbulig sa kapulisan pangita sa suspetsado. Ginapa-review na ang mga kuha sa CCTV nga malapit sa area agud makilalan na ang yara sa video. Dugang sang alkalde, manabat ang suspetsado mangod may existing nga ordinansa ang syudad nga nagadumili sa amo nga mga aktibidad. Sanig sa City Ordinance number 534, may multa nga 3,000 pesos tubtub 5,000 pesos o kung sarang mapriso ang tatlo tubtub 6 kabulan ang bisan sino man nga madakpan nga nagapang vandalize. You understand na ang ining pag-express ang mga pamatanon or yung mga tao has been this has been happening for so many years diri sa aton sa Bacolod. So this is not something new, but ang aton malandri is as much as possible ang pag-express nimo sa imo pagalingon, sa imo kinamatarong sa pagpalambot sa imo balatyagon, nagauntat kung kinamatarong naman sa ibang nga tao ang maapektuhan.